Sa Good Vibes Farmers Assistance Center ang ginlunsar. Tinutuyo sini nga mabuligan ang mga organic farmers sa ilang nga pagpananom, tubtub sa ilang nga pag-ani, tubtub sa pagbaligya sang ilang nga produkto. Yaring report. Nakita ni Ramon Uy, ang chairperson sang Ecological Agricultural Development Foundation, ang kakinahanglanon sang suporta sa mga mangunguma rason nga sa ila inisyatibo ginlunsar nila ang RU Farmers Assistance Center. Pagi sa paghatag sang pinhi, abono, technical assistance, ilakip na loan nga wala sang interest, tuyo sang assistance center nga lubos mabuligan ang mga mangunguma tubtub sa pagbaligya sang ilang nga produkto. Suno kay Uy, mangin kabahin sa ilang kasugtanan sa mga rice organic farmers amo ang presyo sang baligyaanay sang ilang nga produkto agud to nga may kasiguraduhan man ang mga mangunguma sa ilang nga mangin kita. Bayaran lang nila na upon harvest. But prior to planting, we should have an agreement on how much we're going to buy their palay. Para nga ang farmer, sigurado na siya sang gatanom siya nga kung makaproduce siya sa kabagay, makita niya nang iya mo na siyang kinapanundong na income. We have to agree on a certain price nga which is fair. When I say fair, fair for them, fair also for the buyer. Isa si Winnie Abarilio sa mga organic rice farmers nga nagtambong. Labi niya nga ginaabi-abi ang inisyatibo. Nagahatag man sang suporta ang gobyerno sa mga mangunguma, pero anuman nga sa isang dugang nga bulig nga ginatanyag ang bukas sila. Ginaano subong sang eco-agri nga to help the farmer sa through mechanization para nga at least mapadali ang una-una kay ang labor manpower subong sa very limited na no. And then, to fast track, nga para madasig-dasig ang pag-ubra sang farmer, gakinahanglan gid sa mga machinery. Dako ang pag-ulikid ni Uy suno sa iya sa agriculture industry, bangod ini man ang nagbulig sa iya nga liwat makabangon matapos maagyan ang pagpanghangkat sa patag sang negosyo. Nalakip sa ginatanyag man sa farmers assistance among equipment nga ginagamit sa panguma. Ang objective ng equipment, ang farmer daw ang rent to own. Kung sila mag-provide kami, wala sila down payment. Paggamit naman equipment naman sa ila, kason ang income ng generate ng equipment, part na sinama na ibayad sa amon. Until such time nga mabayaran na nilang bilog ng equipment, they will become their own equipment. Dako man ang epekto sang pandemya sa mga mangunguma kag ini ang ginatinghuan nga malampuwasan. Madugay naman nga nagatanyag sang suporta si Uy sa mga organic farmers kag isa na diri ang Kadiwa Center nga nagaserbe nga showroom para sa mga produkto sang organic farmers kag mabuligan sila sa ila nga pangita.